Sa Banwasang Oton, Iloilo, 3 ka mga lalaki arestado matapos maaktuhan nga naga tong-its. Si Zen Kilantang nakatutok eksklusibo. 1,550 pesos nga kwarta kag baraha ang na-recover sa mga operatiba sa Oton Municipal Police Station matapos nga maaktuhan sa Jeronimo Calopez, Valentino Murcia kag Jory Basco nga nagahampang sang tong-its sa barangay Kabanbanan, Oton, Iloilo. Suno sa kapulisan, madugay na sila nga may nabaton nga impormasyon nga nagasugal ang mga tao sa lugar apang ini pa lang ang una nga beses nga may nadakpan. Depensa ni Calopez, lingaw-lingaw lamang kung tanyang ilatuyo bangod nagaulan apang wala naman sila magdumdum nga i-operate sa mga pulis. Nakita kong beras lamisa siling ko pelipas uras ta. Mampang ta 246 para nga magula-ulan pulit ta. Tiway man ko kani ako niya korta man sa tubang kay para ano lang das. Wala naman makahibalo si Murcia nga ini ang ginadumilian. May ako ya pirmi man ko sa balay mo. Natabuan lang to siguro ako nagainom ako ti nagtabok lang black ko. Preso ang Tatlo kag nagapangatubang sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon illegal gambling. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.